iga-refund sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD kag magabalik sa National Treasury ang sobra nga pondo sang Special Assistance to Individuals in Crisis Situation o kon AICS. Inyaging kumpirmar ni Therese Feli Ligasti, DSWD Information Officer of Disaster Response Division sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Ginpahayag sini nga in kaso nga magsobra ang pondo nga gin-download sa mga lokal nga pamunuan halin sa ahensya, paga-refund sa talatapan ang sobra nga kwarta kag ibalik sa National Treasury. Dugang pa sini maga-issue man sang resibo ang DSWD may kangtanan sa mga na-release nga pondo sa mga LGUs. Sa karon, wala pa may nakakompleto nga LGU sa pagpanagtag sang special AICS sa mga pumuluyo. Samtang kapin 1.9 bilyon na ang natagan sang ahensya sa 589,416 ka mga pamilya sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ini si Kin Gomer Diliera, nagabandera sang matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.